nga maimong stress gnakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sabahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sabahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa tunga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion. Ang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo, Philippine Standard Time, 40 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombohanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Subong nga adlaw Lunes, petsa 6 sa petsa 8 sa bulan sang Nobyembre sining nga tuig 2021. Kag mayara na lamang kita mga kabombo sang 47 days to go before Christmas. Kag sining nga gabi inyo mangin kaupod,
Bombo, Jireh de los Reyes. At dira ginabi-abi ang mga nagapamati sa ilang mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz sumalin sign on, tub-tub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live. Maayong gabi. Sarang nyo naman kami nga malantaw sa YouTube. Hindi lang kita live sa Facebook mga kabombo, live naman kita sa YouTube. I-search nyo lang ang Bombo Radio Bacolod, kag hindi gid magkalipat nga mag-subscribe. Karon sa ilo kita sa nagapanguna naton nga mga balita, sinigid lamang nga gabi no, may nagluntad na naman nga shooting incident didto sa Purok Lampirong barangay to diri sa syudad sang Bacolod. Ang biktima no, santo sa aton initial nga information, isa ini siya kalalaki, kaga may bisikleta nga nakita dito sa crime scene, may duag nga pula kag blue ining bike, kag ginapatihan nga ginapanagiyahan sining biktima. Sa aton nga initial nga impormasyon no, sa ulo ang igo sining biktima, kag pasado alas 8 nagaginhawa pa ini kaina sa nga gindala ini sa Corazon Locsin Montelebano Memorial Regional Hospital, kag yara sa karon sa critical nga kondisyon, 50-50. Madumduman no, nga sang tinalikdan ginluthang man ang isa ka ginaaligara commercial sex worker ining si alias Mayang bala didto man sa nasambit nga lugar, kagasang nagliligan may nasakpuan man didto no nga patay no, so permi lang may mga nagkakatabo bala nga mga insidente diri sa Purok Lampirong barangay 2. So aton karon kuhaon ang duga nga detalye tuhoy diri sa patrol kaya Bombo Gracelyn Lubaton. Samtang ginaathag no nga hindi pa pwede ang mga bata sa malls mga kabombo sa NCR lang tuya sa Manila lang tuya no, kay alert level 2 sila. Kita dire alert level 4 gihapon. So kay ginaathag ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga wala gihapon ginapahanugutan ang mga minors nga magwa, especially nga magsulod sa mga malls. Kaya nga daan may mga confusion bala nga nagagwa bangod didto abi sa Manila sa NCR alert level 2 na sila, kag pwede na makasulod sa mga malls ang mga kabataan. So madamo sa karon ang nagalapta bala sa Facebook. Apang diriya no, sa syudad sang Bacolod mga kabombo, nagapabilin kita gihapon sa alert level 4 suno sa BC Alcalde. Atong classification yang ayara kita sa alert level 2 iyato ka Department of Health Region 6. So ang may final say gihapon niya amo ang National Interagency Task Force. So sa gihapon alert level 4 kita ha, kag wala pa ginapahanugutan ang mga minor de edad magwa kag magsulod sa mga malls. Magluwas lamang sa mga magapabakuna bala kay ongoing sa karon ang pediatric vaccination para sa mga nagaedad 12 tub-tub 17 anyos. So hindi gihapon makasulod no ang mga minor sa malls, so, no, kaya Vice Mayor Elcid Familiaran magluwas lamang kung mapabakuna ang mga ini. Ang mga malls na suno sa iya ang bahala nga magpatuman sang pagsulundan, kaya ilan ay na responsibilidad bala no nga hindi pagpasudlon ang mga minors kay amo pa gihapon ang guidelines diri sa aton nga syudad. Samtang ginakonsiderar na sa Negros Occidental Provincial Government ang pagpanubo sang ginapatuman nga curfew hours o kon mahimo man nga ini ang paluson na lang. Suno kaya Governor Eugenio Jose Bong Lacson no, makigsugilano na ini sa mga Chief Executive Officers sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya no, sang Negros Occidental, agod nga diskusyonan ang posibilidad nga panubuon ang curfew hours o kon dulaon ini. Depende sa makasugtan. Ini bangod no sa pagnubo sang kaso sang active cases diri sa aton nga probinsya. So magakonsulta ang gobernador sa mga local government units bangod mayara gihapon sa mga mataas pa bala ang kaso, mga syudad kag banwa no, nga nagapabilin nga mataas ang nagaka-record nga kaso kada adlaw. Apang ginapakamaayo sini nga nagasigi-sigi man ang pagnubo sang kaso generally sa bilog nga probinsya. Madumduman nga ang curfew hours nga ginapatuman sa karon diri sa Negros Occidental ang nagaumpisa alas 9 sang gabi tub-tub alas 4 sang kaagahon. So ginalantaw nga mahimo nga panubuan sang pila ka oras kaangay sang pagumpisa abi sang curfew sa alas 11 sang gabi o kon 12 midnight no sang tungang gabi agud mahataga na sang kahigayunan sa malawig nga pag-operar ang mga negosyo. Magluwas diri mahimo man nga dulaon na lang ang curfew agud nga makabalik na ang mga negosyo nga nagakabuhi no kun nga gabi. So kamo mga kabombo, pabor bala kamo sa pagdula sang curfew in kaso gid man nga matigayon ini. Sa akon personally no, okay na nga panubo-nuboon bala sa alas 11 o kun sa alas 12 sa nga 12 midnight, at least bala mahatagan no sang extension ang mga negosyante
kag ang ila mga empleyado agud makapauli apang ipabilin lang kung tani gihapon ang curfew kay wala naman na siguro sang kaladtuan alauna o kun alas 2 ang kaagahon no. Kag exempted man ya ang mga essential so wala man sang rason nga magwa pang mga hindi bala frontliners kung kaagahon. So ang pagpalo sini siguro ang magabukas lang bala kung maghatag lang sang ligwa sa iban nga maka-night out, mga hindi man bala importante gid nga buluhaton nga posible makatuga sang pagtililipon. So at least ara bala gihapon ang disiplina kag ang curfew is one way man agud nga malikawan no ang mga krimen kung kaagahon kay matahap ang mga malain nga ginhawa bangod mayara sang nagabantay. So ginathag sa nga gobernador nga ang mapaidalom lang sa pagpanubo sang oras o kon pagpalo sang curfew amo ang gin-impose nga curfew bangod sa pagsaka sang kaso sang tinalikdan. Meaning wala na lakip diri ang mga ginapatuman nga curfew sang LGU no antes pa man ang implementasyon kaangay na lang abi sang curfew para sa mga minor. So may curfew na yang daan ang isa ka banwa abi no ang isa ka syudad prior pa man sang ginpatuman sang probinsya may kaangtanan sa pagsaka sang kaso hindi na iya maapektuhan kaya personal na iya o kon separado na nga ordinansa o kon pagpatuman sang LGU. So magapagwa sang executive order si Governor Lacson tuhoy sa kon anuman ang mahisugtan nga desisyon kaupod ang mga alkalde sa kada banwa kag syudad sang probinsya. So diri kita mga kabombo no pabor bala kamo sa mandatory vaccination partikular na sa mga benepisyaryo sang 4Ps o kon ining Pantawid Pamilyang Pilipino program. Sang Sabado no ginpahayag sang Department of the Interior and Local Government o kon sang DILG nga ginatun-an pa lang ha ang pag-require sa mga benepisyaryo sang 4Ps nga o na i-require sila bala nga dapat magpabakuna gid batok sa COVID-19. So kumbaga hindi makabaton sang subsidies ang mga benepisyaryo unless nga bakunado sila batok sa virus. Inibangod no masobra ko no 4 million 4Ps beneficiaries ang wala pa na vaccinate kag hindi maluyag magpabakuna so agod nga masolusyonan nagpropose ang DILG nga i-disincentivize bala ang mga benepisyaryo nga hindi magkooperar. Naging pahayag naman ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. subong adlaw nga hindi pag-i-exclude no o kanidulaon bala sa 4Ps nga programa ang mga hindi bakunado apang i-delay lang kuno ang ilang ayuda. Kumbaga hindi ini forfeited apang hindi man mahatag unless nga mabakunahan ang isa ka benepisyaryo kung vaccinated na siya amo paghatag sang iyang ayuda. Do amo man lang gihapon no do wala man gihapon kinalain wala man sila gihapon choice kundi magpabakuna sa amo sini nga setup. So pila ka mga senador ang nagapamatok diri lakip na sanday Senate President Tito Soto III kanday Senator Reyes Hontiveros no kag Senator Kiko Pangilinan kag nagapate nga instead nga himuon ini mandatory o kon conditional bala mas pasanyogo na lang ang information dissemination ang importansya sining vaccine. So instead ko no nga i-disincentivize ko no meaning instead ba lang ako haon ang ilang benepisyo hataga na lang sang incentives agod nga maingganyo. Kasi syempre ang kada isa may kinamatarong man bala nga mag-decide ko na ano ang ipasulod sini sa iyang alawas although indirectly no ining pag-mandate bala sang pagpabakuna apang kumbaga you leave them with no choice either magutman sila o kung magpa-vaccine. Ako personally I am not against vaccination no kaya fully vaccinated na ko gani kay hindi taman ma-force ang mga hindi balaluyag magpabakuna. Arang nagpabakuna lang bala bangod na pilitan, mas manami gid akong tani arang naatahagan sila bala nga sila voluntarily ang nagdesisyon hindi kay dogin pigos kag enforce nga magpa-vaccine. Kaya syempre kung kitaya mismo ang nagdesisyon ang nagdesider bala nga amo ini ang himuon sa aton lawas, kung ano gin man ang matabo aton inaya choice kay may personal consent kita. So on the other hand no sa aton dira mga kabombo, let's give a chance man sining vaccination mandatory man ako hindi hatagan tas ang tsansa ining pagbabakuna agod nga malabotan ang herd immunity kag makabalik naman kita sa normal. So hindi pa ang ining pagmandatory bala sa nga vaccination no para sa 4Ps beneficiary sa mga nagapamangkot dira no ginatun-an pa lang ini sa karon sa nga DILG, sa DSWD, sa national government kag wala pa ini napatuman. 50 minutos ang nakaligad sa taknalas 9 sang gabi. Siningation ato na checkeron ang update sa aton nga shooting incident no kag ang iban pagid nga mga balita nga natipon sang patrol kay Bombo Grace Lynn Lobaton. Bombo Grace, please come in. Yes, Bombo Jireh, live kita dire subong sa
Regional Hospital, no? Sa Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital, kung sa diin gindala ang biktima sang shooting incident nga naglunta didto sa Purok Lampirong, Barangay 2, siyudad sang Bacolod. So Bombo Jireh, as of this moment, wala pa sing information kung ang biktima, no? Ang iyang medical bulletin kamusta, no? Pang Bombo Jireh kagina 50-50 ang biktima kay sa ulo ning iyang igo, no? According man sa aton nga pamangkot sa iyang bayaw Bombo Jireh nga ari diri sagwa sang hospital, no? Nagahulat sang info halin sa doktor, no, kung kamusta ang biktima Bombo Jireh. So ang Bombo biktima, Grace, ano gid ang natabo kaina sa shooting incident? so Bombo Jireh, ang natabo kagina kay nakuhaan taman sing statement ang Deputy Chief of Police ng Police Station 2 nga si Lieutenant Junito Pastrana. According sa iya Bombo Jireh, sa ilang nga pag-investigar, ang biktima ang nagapagwa naman sa area, no, sa Bradco Port Bombo Jireh, halin sa kumbaga sa sulod pa going na siya sa gwa. So nagasakay ini siya sa iyang bike Bombo Jireh, no, hindi man gid ni mataas ang iyang bike, do kagamay manigani kag ang biktima Bombo Jireh, no, according kay Sir Pastrana, giningalanan ining giningalanan kay Aljun Ray Arabelo, no? Aljun Ray Arabelo, 22 anyos, Bombo Wow, kabata Jireh. pa no, Bombo Grace, no? Yes, kabata pa Bombo Jireh kag aging kuan taman sa statement ang iya sining bayaw nga ari dire, according sa iya nga bayaw Bombo Jireh, nagaobra ni siya as barker, no, nagapasaka balasang pasahero kag naga-star lang ini ang biktima sa ilang nga balay, no. Kumbaga magulang yan ni Bombo Jireh lalaki, no, kag dito sa Proclampirong ila sini nga residence Bombo Jireh. Kag according kay Sir Pastrana, ang na-recover sa crime scene isa ka empty shell sa caliber 45 kag sa subong wala pa makilalaan kung sino ang nagluthang sini sa iya Bombo Jireh kag ang distansya lang, no, sang area or location ko sa diin luthang ining lalaki kay Aljun Ray Arabelo kag kay alias Mayang Naligan nga si Mana, mga more or less 100 meters lang Bombo Jireh, no, ang distansya, no, ko sa diin luthang ining duha Bombo Jireh. So wala sing may naka-witness kid Bombo Jireh sang natabo, pero gina-establish pa sa karon kag gina-imbestigaran kung may nakabati ng Bombo Jireh sang natabo nga shooting incident sinilang gabi. So sa aton initial nga information, Bombo Grace, nagabike ining biktima pagwa na kung tani sa lugar sang hinali lang ining nga ginluthang sang wala pa makilalaan nga suspetsado, no, o kung sa mga suspetsado. So wala man Bombo Grace kita sang information kung may motor dira abi nga nabatian ang mga pumuluyo o kung riding in tandem ining nagluthang sa iya. Wala pa kid Bombo Jireh asa sa karon nga info, no, ang disclose atong kapulisan kung ang nagpatay sin sa iya naka-riding in tandem abi, no, first bisa iban nga mga shooting incident nga natabo kag wala man nabalaan kung pila ka bilog ang suspect Bombo Jireh. So ang nakuha ta lang gid, no, ang nakit-an na lang sang kapulisan sa area kag gina-compare man ini sa kaso ni alias Mayang, no, wala pa man motibo na gin-disclose, no, kung ano ang posibleng rason nga aging patay ining biktima. But ang aton sining mga kapulisan ang ginatun-an pa, gin-establish pa kung ang ining shooting incident bimika ang tanan sa naligag nga semana nga pagatiro sa isa man ka biktima kay Elias Mayang. Amo gani Bombo Grace, no, kay do kadamo gid bala sa mga insidente dira, no, sa Purok Lampirong Barangay 2 kag sang nagligan nga semana amo man to si alias Mayang Bombo Grace. So sa karon ining biktima si Aljun Ray Arabelo, no, sa ulo ang iya nga igo. Yes, Bombo Jireh, sa ulo iigo kag kapal naman kita nga kung sa ulo perti nakapatal gid Bombo Jireh, 50-50 as of now. Wala pa man sang info, no, regarding sa medical bulletin sang biktima, but amo na ang kagina, no, ang nabalaan ta halin mismo sa iya nga bayaw nga babae Bombo Jireh. Pila ka bala Bombo Grace ang na-recover sa crime scene? So ang na-recover sa crime scene isa man lang kabilog Bombo Jireh nga empty shell, no, kag na-recover man dito 40 pesos, no, duha ka mga 20 pesos Bombo Jireh kag may kalo nga isa ka bilog kag amo ning bike nga nabilin sang biktima. So diin ni kuntani Bombo Grace nakapahayag ining bayaw ni Arabelo kun diin ni siya kuntani makadto sini nga gabi alas 8 sang gabi.
So, pamutya recording sa bayaw ni Arabelo, manugpuli na ini siya tani, no? Kay sa puro klampirong malang ila sininga residence, kaya puli siya sa iya magulang, dira sa Gatenera, samtang nag-aobra siya as barker sa dira sa Plaza Abi Bombo Jireh, no? Dira sa syudad sa Bacolod. Kaga ang pamilya man Bombo Jireh, no? Wala pa man kagina kabalo sa pag-interview ko ni. So, gatawag man gani ang bayaw sini sa nanay, no? Sa nanay sang biktima nga pabaloon nga natirohan. Kag Bombo Jireh, no? Ang mga kapulisan taya ti ari man diri, no? Nag-assign diri sang tawo para nga magahibaluman sa kondisyon sa biktima. So 22 years old Bombo Grace, very young gid no. So may ara sang information dira sa ang aton mga kapulisan kung na may record ini siya ining biktima o kung may kaangtanan ini sa illegal nga droga. Wala pa man Bombo Jireh sang report, no? O kung wala pa nalantaw sa record kung ining biktima may may kaangtanan bisa illegal nga droga, no? Subong ang ginaano nila diri ang sitwasyon or kondisyon sa ang biktima. But ang aton sining nga mga kapulisan naman dito sa stasyon sang Police Station 2 ang sa gihapon naga-investigate pa, no, sa mga background, o posible nga mangin background sa biktima Bombo Jireh. But ang suspect diri ang di pa gid makilalaan. So do ka blanco pagid sa karon no kung sino ining suspetsado kay gabi na nga daan kag wala pagid ya Bombo Grace, wala gid kaina sang mga truck abi nga nagatambay dira sa kilid sang natabo ining insidente. Kung wala ta Bombo Jireh, nakitaan kagina pag abot ato wala gid may naka-standby, unlike sa iban nga mga pagtiruhay damo sang tawo nga alias mayang to abi. Sa dito kagina ang mga tawo dito mga kapulisan kag mga rescuers, no? Kag bisan isa nga bi pamilya o kung lapit lang da sa area wala gid to nakapalapit Bombo Jireh. Kasi siguro Bombo Grace do na ano man bala sa natabo last week no nga pagtinirohay dira, so kung may naluntad man abi nga pagtirohay dira last week, so do ginalikawan na lang gid siguro anay sa mga tawo ang mag dira no magpadulong dira. Yes, Bombo Jireh, kay kung aton nga madumduman, no, si Ayas Mayang dira gintero sang ligad semana, may ara pa no nga mga huring-huring nga posible magsunod sa iya. So May ara pa amo na to no sang ang tinalikdan Bombo Grace. isa sa mga yes. So may ato to sang tinalikdan nga daw threat man nga may masunod kaya alias Mayang. Yes, may ara Bombo Jireh sang threat. Napangita pa na masigurado kay wala man ta sing naginakaptan pa Bombo Jireh, no? Kag wala man sang ni panawag information gibala nga klaro, pero amo nang mga huring-huring, no? Kay ning si Ayas Mayang daan Bombo Jireh may mga kaupdanan man, no? According man sa aton nga source nga amo man pareho sa iya nagapangawat man Bombo Jireh. So sige Bombo Grace, pamatian ta dibi ang pahayag ni Police Lieutenant Junito Pastrana. Yes, Bombo Jireh. Ali din siya nasapuan, sir. Aran sa ilo, ma'am. Bali, lambantayan na nila ng biktima. Sa tulong sa aton pagkandak sa ating investigador, na may mga old grudges na sila. So, nag-inom siguro ang suspect ni kag nagkuhan ang biktima ng labay. Amo to nga ang mga old grudges ng mga istorya nga na-recall bala. Amo to nga gihibungan nila nga kasiguron ang amuning bisos ang atong nga victim. Kung may mga old grudges, amo tong resulta sang dayon nila. Nakadagan man ang Bombo Grace, dali lang ito kay do lain no ang aton nga na ni Lieutenant Pastrana. Sige Bombo Grace, ano pa gid ang information kay ina nga imo nakuha dira? So far, Bombo Jireh, ang iya sininga bayaw, may upod man nga babayi, no? Wala lang kabalo ko ano yato. But kagina nagahambal ang bayaw sini, no? Gatulo man ang luha, no? Kay unexpected ang natabo sa iya sini nga bayaw. Kag ang lalaking biktima nga si Aljon Rey Arabelo, na mataas siya Bombo Jireh. Ang iya nga height, no? Hindi ta ma-estimate, pero according sa kagina nakakita mataas ni siya, klase sang lalaki, no? Kag maniwang Bombo Jireh. So ang pastada diri karon, no, sa emergency department, wala pa man gid patimaan, no, Bombo Jireh, kung kamusta na ang biktima sa sininga shooting incident nga nagluntad sa Purok Lampirong, Barangay 2.
Bombo no, ang aton nga Police Station 2 ang na ano naman medyo na budlayan naman mo Jireh kay wala pa natapos ni ang kaso ni alias Mayang mayara naman ang dugang no Amo sa gani. puro Isa lang- klampirong man sa gihapon kag lalaki naman niya ang biktima so sa dito nga area mataas man Japon ang mga kahilamunan kag mayara man tuod sing poste no sang suga apang sa area ko sa diin natirohan ang biktima medyo dim lang siya kag Bombo Grace, wala na dara sang CCTV sa lugar? sa Bombo Jireh wala sang CCTV no kay malayo gid siya sa mga pamalay pa no? Mga So kung more or tani mo less. patakdan Bombo Grace no, kay do dira man masami nagkakatabo bala ang mga insidente? Yes, Bombo Jireh, nami tani kung amo na ang mangin solusyon no patakdan sang CCTV camera bisan duha lang kabilog Bombo Jireh magatubang bala sa pag pagsulod sa mga katawhan sa entrance kag paglusot naman sa no sa exit o kung sa diin pagingabahin nga gina dalaan di or ginasalvidjan bala Bombo Jireh sa mga patay no sa mga madulom na kaso kay hindi man Bombo Jireh mahimo no kay madao pa sa proseso apang sa kadamo na sang mga napatay dira no sa mga biktima sa shooting incident kag sa mga nga pang salvage ti asa subong wala sa gihapon base mabudlay pero tani tinguhaan sa aton syudad no sa Bacolod. Sige Bombo Grace, pamatian tabi anay ining bayaw no sa nga biktima nga si Aljon Ray Arabelo, ang iya bayaw ini si alias Joy. Yes, Bombo Jireh. So ma'am, ano gani pangalan sa biktima? Aljon Ray Arabelo. So pag di ka mo nakabati nga natiruhan siya. May nagtawag sa amon sa balay Taga ka mo ha? taga Lampirong. Alam pirong ka mo. Lapit lang gali ang area kung sa din sa Oo, sa may bread ko, bangga bread ko, wala ma'am. Oo. Ano mo ni siya? Bayaw, Bayaw. So diin ko nung igwe, sa di ma'am? ulo, ma'am. Oo, according man sa information ginatag sa inyo, kamusta siya ko no? Daw 50-50, ma'am. Oh, pero wala pa na-confirm ng doktor Wala pa, sa ma'am. 50-50. So, ma'am, ang imo sa mga bayaw, pilang edad? 22, 22. Kag may ano na siya, may pangabuhi na. wala, soltero. So, ang iya nga bike to, ang bike nga nakita, ang iya gito. Oo. Oo. So, ano ang sa imo lang motibo sa pagpatay sa siya? Wala lang ko kabalo, ma'am, kay mostly sa plaza, nasa mamong pasaka, pasayro, wala lang kami kabalo kung may mga barkada man na siya, wala Ano lang nga kami. dalayahaw? Driver na siya? Kapasaka, nasa pasayro, sa plaza, sa jeep. Oo, pero sa driver to barker lang. Barker. Dugi na siya ka barker. Oo. So, maliban sa barker, ano pag ito daya? Amo lang na. Sa imo lang, wala may nakakita sa pagkalot ng sinisaya kung sino na magpatay. Wala. Man kami idea. Ano, iya ulo lang? Yung Ulo. mayara pa sa iban nga. Ulo lang, ma'am. Okay. May dugang ka pa ba? Wala. Nawagan ka. Ginapanawagan ko dang si Mama Nita. Si Aljon, ma. Nita Mile. Si Aljon, ma. Ready sa ospital. Natiruan. Ang pamilya niya. Hindi na mamaya. Wala kami kabalo, ma'am. At sino po dyan sa sa pulok ng pirong ka mo lang? Oo, gapuli-puli lang doon sa amon. Sa bana mo. Kayo po sa bana? Oo, sa mga utod niya, kang pamilya. Oo. Aljon Arabelo, natiruan na rin kami dito sa Bungsa Regional Hospital. So, anong ngalan mo? Itagot na lang kung alias. Alias lang. Ang Pangalan. Pangalan. Alias lang. alias. Sige, amo lang na, ma'am. So Bombo Grace, kabay pa no, nga makasalbar lang ining biktima, si Aljon Ray Arabelo, para masaysaya man kung ano man balang natabo sa iya no, prior sa insidente. Bombo Jireh, ato na nga ginapangamuyo no, nga makasurvive lang ini sa pagkatiro no kaya si Aljon Ray Arabelo para nga makuhaan man sa sang statement sa ato mga kapulis at the same time no kita man makakuha man kita sang statement regarding sa natabo sa iya but Bombo Jireh subong 50-50
kag ginapangamuyo ta liwat no kag ang aton sini nga mga interviewee ta nga iya bayaw ginalao-lao ko dire kun diin na so wala pa dire basta nasulod Bombo Jaire no. Bombo Grace, mamatian tabi liwat ining kaya Lieutenant Junito Pastrana nga pahayag. Yes. Bali ang biktima nagabike halin sa sulod tapos going sa exit. So tapos pagkadabot niya sa may dulom nga area, tiro siya sang wala mabalaan nga suspetsado. Wala pa ato pang aton nga investigador nga dispatch tato sa hospital pero natapos na process ang crime scene. Sir, sa location sa Dengin Tiro, si alias Maya. Dito Japon sa Purok, Klampirong sa Uluunhan lang. Distance, sir? Distance more or less? Daw mga 100 meters siguro. 100 meters o to 150 meters ang distansya sa area kundi yung tiro si Mayang. Sa pagkaluthan naman sa siling lalaki, sir, may motibo na ginataw? Wala pa subong blank wall pa ta sa bagong shooting incident. Na-recover, sir, sa crime scene? Isa ka empty shell sang possibly caliber 45 or 9mm. Wala ta pa ma-determine. Anong mga nabilin, sir, sa biktima? Anong mga nabilin sa biktima? Ang iyang nga bike, nga BMX bike, ang iyang kalo, kag may kwarta nga daw 40 pesos siguro ginapali-pali dito. Bombo Grace? So, Bombo Jaire, alleged malang gali no, ang armas na gingamit, posible caliber 45 o po 9mm. Pero isa lang Bombo Grace, no? Pero sa ulo, gid naigo, do gid gid bala nga kuhaon gid ang iyang kabuhi. So kasubo bala Bombo Grace ang kakatabo kay do kahapos na lang gid bala magpamatay sa mga tao sa karon, no? Yes, especially Bombo Jaire dira sa location, no? Sa Bredco Port. So, di man mamba nga riit ini nga lugar pa Bombo Jaire, diri gid siya, no? Lunsay mga ginapang tiro ang kakabig man or na ano bala, kabig man Bombo Jaire nga lugar gid siya, no, sang mga malain nga mga ano ni ka gusto bala nila nga himuon sa isa ka persona Bombo Jaire. So for sure siguro mas ipasanyogon pagid sang kapulisan dira, no, especially sang Bacolod Police Station 2 Bombo Grace, no, pagbantay sa dira nga lugar given nga pila na ka mga insidente ang nagluluntad. Yes, Bombo Jaire, kag ang aton nga city director, no, ang nagahimo man isang pamaagi Bombo Jaire nga ang ini nga mga shooting incidents matagaan man dayon sang kasulbaran, no, kag especially diri sa sakop na sang police station 2 sa Bredco Port ti ginatagaan man isang solusyon no kung paano bala nga ini na di magluntad ang shooting incident kag sa pangabahin sa syudad sa Bacolod but ining area, no, amo giniya permit kabay pa Bombo Jaire nga matagaan ini isang solusyon, no, kag mga tikang nga hindi na masulit Bombo Jaire, especially daan madamo sa mga nagalabay man diri nga mga salakyan kag mga motorsiklo kay mga pasahero ta, no, mga cargo diri nagidyagaan na sa Bredco. So Bombo Grace, kamusta na ang sitwasyon sining biktima sa karon? Ara ka dira, no, sa Provincial Hospital, regional? Yes, Bombo Jaire. So, samtang nagapamati kita sa tingog sang Deputy Chief of Police, yung angkot ko ang bayaw sang biktima Bombo Jaire kag subong wala pagid sang information kung kamusta na ang iya sini nga bayaw, no. So ipangabayon ta lang din, no, nga makasalbar ini nga biktima Bombo Grace. So sa dugang update i-post ta lang na, no, sa aton nga Facebook page kung may mga development Bombo Grace, no, kun bantayan lang sa mga public affairs program sa nga Bombo Radio Bacolod. Yes, Bombo Jaire. So aton pagid patayon Bombo Jaire ang mga balita ta. So, Bombo Jaire, may ara man sa nagluntad nga shooting incident dito sa Banwa, sa Calatrava, sa norte nga bayan sa aton nga probinsya. Kag isa ka biktima diri, no, sa driver, Bombo Jaire, sang canter nga naga-deliver bala sang pinya. So, Bombo Jaire, base sa investigation, no, ining biktima, samtang nagabiyahe ini sila papuli na Bombo Jaire sa Don Salvador Benedicto, no, kay taga didto ang biktima, nagapundo ini sila, no, upo iya nga pahinante Bombo Jaire
no, nga wala makilalaan kay ang biktima ta diri patay gid mo, no? Nagpundong ila sa lakyan, no? According kay Police Major Roberto Enjape, ang suspect, no, ang ilalantang suspect diri sa shooting incident ang naghambal sa driver nga mangihi siya anay, no? Kag pagbalik kya Bombo Jireh, gin tiro yan na ni ang biktima, no? Sa pagtiro ya sa biktima Bombo Jireh, ang biktima nakalumpat pa ini kag nakadalagan. Apang sa iya nga pagdalagan, ang suspect, no, ginlagas na sa gihapon kag gintiro, no? Makapila ka beses Bombo Jireh kag nakaagom ini siya sang mga pilas sa lawas kag ulo, no? Rason sang iya nga kamatayon sandayon. Kag na-recover Bombo Jireh sa crime scene, no, 4 ka fire cartridges, no? Sang case no sang caliber 45. Kag ang biktima Bombo Jireh ang ginkilala, no, kay ginkilala kay Jay Sabulbora, no? Jay Sabulbora Bombo Jireh. So ang iyang pamilya nagkadto man gani didto sa Banwa sang Calatrava, no, para usisaon man ang natabo sa ilang himata. So Bombo Jireh, ang suspect dire ang nakapalagyo, no? Wala makilalaan. Kag ang based sa witness, no, ang suspect apod gini sang biktima Bombo Jireh kag isa ka pahinante. So, grabe no, do gusto ya gid pat yun ining biktima Bombo Grace kay wala ya gid lagi nung tatan ginlagas ya pa no. Yes, Bombo Jireh, kag isa, no, sa mga ginaligar nga motibo amo ang pang-hold up. So, Bombo Jireh, aton pamatian ang mga detalye nga nagikan sa hepe sang Calatrava Police Station kay Police Major Roberto Enjape. Diri nga biktima kilala kay Jay Sabulbora, residente sang barangay Bagong Silang, Don Salvador Directo. Driver niya siya sang canter, naga-deliver sang pinya. So sa initial nga investigation na nakuha sa mga investigador, while nagabiyahe niyang ang driver, po di siya nga painante na wala na kilala. Then nagpundo kay may personal necessities ng iyang upod ang painante. Then after itong gintiro yun dahil ang victim. After nga pagtiro yan, nakalumpat pa kag nakadalagan ang victim. But yan yung ginlagas tiro liwat several times ang matong gitunaan siyang iyang kamatayon. So, sir, clarification lang gino, ang pahinante mismo ang suspect dire. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Based na, ma'am, sa mga witness na nakakita sa incident. Based sa recovery, ma'am, sa crime scene, may na-recover nga 4 ka cartridge case ka caliber 45. So, ang igo sang biktima, sir, sa na yun? Sa lawas, ma'am, kag sa botong sa may part sa ulo. 4 ang pilas, ma'am. Determine pa naton, considering wala na-identify kung sino ang iyang upod na painante. But ang ginatanaw din naton, isa sa mga gulo is may halo ni siya nga may upod na pagpang-hold up. Ang gawin ang follow-up natin sa investigation, pag na-istorya naman natin ang mga utod kag ginikanan sang victim kag aton investigador may ginatanaw nga mga i-follow up nga matanaw nato ng mga naagyan isang salakyan na may CCTV camera. So possibly dito pa lang sa Escalante Port, check naton kung dito pa lang may upod na siya or pagpuli pa lang diri sa Calatrava kung diri na siya nag-upod ang iyang painante. From Salvador Benedicto, nag-deliver na siya pinya sa Cebu City. Then nagbalik sila kahapon from nagdungka sa Escalante Port, then pabalik sa Salvador Benedicto but
nakapit diri sa Calatrava. Bombo Grace? Bombo Jireh. So, amo to. Bombo Grace ang iya Bombo Jireh, amo managaling to mismo. ang pahayag no sang hepe sang Calatrava Municipal Police Station nagikan or natuhoy sa shooting incident no ang biktima driver sang kanto. So mismo malanggali Bombo Grace ang iya pahinante man ang nagpatay sa iya no kag ang pang-hold up do isa lang siguro sa mga anggulo diri kay kung pang-hold up lang gid dapat ning kuha lang tong dapat kuhaon ni ari do wala gid siya ginuntatan antes nga mapatay. Yes, pamujari kag aton panaibaloon no kung ining driver kag pahinante madugay na bala nga kilalahay no kay do ka mysterious no so sini nga klase sang shooting incident. So kamusta na dira sa karon Bombo Grace ang sitwasyon sa Corazon Locsin? So, Bombohanay, ang sitwasyon diri sa karon still ang masagahapon nagahulat pa kita sang information natuhoy sa biktima no nga si June Ray Arabello kung kamusta siya. So far wala pa man kita sang nakuha nga information Bombohanay. Aton tuyuhaan no pagkatapos ng aton sini nga pagpangalagad mamangpot kita. Sige Bombo Grace, madamo gid nga salamat. Yes, Bombohanay, ni si Bombo Grace na bato nag-report live no sa Corazon Locsin, Montalibano Memorial Regional Hospital para sa Bansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lubaton sa mga balita nga natipon sang patrol. 17 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi ginakulabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sining gabi kag magabalik liwat buwas sa aga ang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Ini ang inyo nangin kaupod, Bombo Jireh de los Reyes para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio we air
helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS.